Aside sina, basi nalipat kamo nga subong man nga bulan ang aton nga mga job order may increase na kamo 130 pesos ang promisa ni Inday Raisa Renes. Kay nakita ko gid ang inyo dedikasyon sa pagtrabaho, amo na ang akon commitment. Buligan gid kamo, kag hatagan gid kamo sang sakto nga mga benepisyo para sa inyo kag sa inyo nga pamilya. This